Firing line. Attorney Cesar Distrito ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez at the same time, Porong Barangay sa Barangay Sigang Airport. Attorney, mayong gabi. San Marlo, yung gabi man sa imong tagpalamati. Today, nag-anunsyo na si Mayor Albi nga ang result sa Censo Convention inalify. Pagkatapos ni anong matabo, Attorney? Yes, insakto na, no, paibalo si Mayor, nag-inform nga ang resulta sa tong September 15 nga convention iya ginulify, no, hindi lang partial but bilog. Tungod nga as I said, hindi lang isa o duwa kundi halos tanan nagbayular sang rule on neutrality nga iya gusto i-impose. Balamuti kabudlay man no, before ko kabudlay man sa mga kapitan nga mag-neutral kay politiko tanan mo. Siyempre do ara gid ang ginatawag nga ng kagustuhan nga magpartisipar. Kung saan pa nakapanalay sa dugo. So, muna nga kabudlay. So ang Bali Mayor silinga because of that violation nga ang kalabanan nagbayular sang rule on neutrality nga iya ginimpusar, kin-nullify niya ang desisyon sa ang resulta sang konbensyon. So ang matabo, Mayor Albi now is free to choose either from among the 6 nga nagpartisipar ang nominado sa tong konbensyon sa nabilin nga duha ka konsehal, no, o kun sa sagwa man sa anom ka nominado. So in short, he is free to choose whomever he believes nga makakwalify sa iyang gin set na standards or criteria. Tatlo man ang iya criteria. Action Marlon, dapat ang number 1 ang winnability, dapat may chance magdaog. Number 2 ang loyalty to the party, and number 3 ang ginanantaw yang ability to perform his job well. Tatlo na. So i-announce siya Action Marlon ang resulta sang iyang mapilian sa pag-anunsarya man sang kabugusan nga partido, sa kabugusan nga linyada sang Team Asenso. Okay. So mo ng information kung nga nagdangat sa amo sa nga senaryo, isa dali amo na damo sa mga porong barangay way magtuman sa direktiba kon bando nga dapat ipasiguro nga mangin patas ang pagpili sa duha ka slots para sa city councilors. Ang question attorney kung paano mapasiguro nga sa mga masunod nga convention o kung ano man nga aktibidad sa kasenso, hindi na di masulit nga problema, attorney? Kabalo ka naman kung parte sa konbensyon, kabudlay hindi mag-neutral. That is why kung gusto mo, hindi mo sila pagpa-intrahon dahil hindi mo sila ang mapili, hindi sila ang matipon, hindi sila ara ginaya. That is why abala lang nga sa muragani ang barko from the very start sa likod dito mag-amune, kinanglan niya ikaw na lang itpili. Malamon kay Mayor. So sana naman lang ginapili siguro. Okay. Balikan ko to bala, attorney, atong ginatawag nga the term is covenant, no? Atong nag-participate ang anom ka mga nominees, di bala ang ginkasugtan to nga kung sino man mapierde, hindi na pwede magkapapili, no, sa 2025 nga election. Ano to kung araga po na? Wala na. Away na. Wala na. Okay. Number 1, mapili na si Mayor among the 6, no? Wala na to ang ilaging pirmahan. Okay. Sa rasyon nga hindi naman binding. Kaya ang resulta sa convention hindi naman dala, hindi naman nasako, hindi naman i-recognize. So wala na sang maginay mo nga wala na sang covenant na ginasiling. Why ka man information, attorney, nga may ara sang outsiders abi nga masiling tabi nga nagatanyag sang kaugalingon niya ka Mayor Albi nga mo dapat ang kwaon? In fact, before the convention, damo na maging Action Marlon. In fact, damo na gid sang di ba anom kabilog, yes. Malang ganing bakante na. Because earlier, damo pa gid nag-signify nga gusto man mag-intra galing kay I don't know why they did not filed or participated, but they signified their interest na magpartisipar, no? Pag-insindi ko, biskan sila ni former Councilor Dindo Ramos. Nga gusto magdalagan sila ni Councilor ni Marlon Solidum, gusto man magpartisipar, no?
damo ang nahibaluan kung nga gusto mag-participar. Kabatiun day Bobby Rojas nagligad, gusto man mag-intra, although hindi ko ma-confirm ang iban, pero interesado silang mangin kabahin sang slate ni Mayor Albi. Galing kay amo to nga bali mayor para hindi budlay i-convention niya. Isa lang niya ginaayo nga tani mangin neutral ang tanan nga kapitan. Pero hindi kabudlay gid mag-neutral, amo nang ginulify na lang ni mayor and siling niya, then he will be the one to choose from among the 6 nominees or even from those outside of the nominees. So this will now become an equal footing sa tanan ng mga interesado. Marlon. Yes, san ni i-anunsyo madungan ni sa filing sang si Jose sang Asenso? For sure hindi kay because ang filing is already on ang amon filing, ginanunsar na mo sang agas as base sa hambal ni Mayor Albi, ma-file sa certificate of candidacy sa October 8. Last day. So that is the last day of the filing and ang final nga linyada iga-anunsarya antes ang filing sa certificate of candidacy. Okay. COC filing no October 8. Anong matabo sini dungan gid kamo tanan nga Asenso line up ang file? I presume nga ang tanan maupod dungan kay Mayor Albi sa pag-file Action Marlon. Kasi hindi man na pwede nga magseparar ka sa imo ka partido unless you have a valid reason nga mauna ka o mapauli-ulihi ka jutay, no? Pero remember that is it's the last day of the filing, so wala ka na option but to file it during that particular day. May mensahe ayhan nga gusto ipalabot si Mayor Albi partikular sa mga Asenso leaders nga daw na dismaya man attorney sa resulta sa convention? Ang iya man lang simple man lang no. The reason why nga gusto niya mangin neutral ang mga kapitanes para nga mahibaluan niya ang sentimiento sang mga family leaders. Inang free from any influence, free from any dictation coming from the leaders, kundi ilaya gusto nga nakita nila nga makabulig sa ila, makabulig sa barangay, makabulig sa syudad sa Bacolod, ilaya nga nakita nga may kapasidad, no? Galing kay tungod sinang natabo nakita nga do hindi patas, hindi nag-impluwensya ang kalabanan, hindi lang isa, halos kalabanan amo nang iya pagtanaw. That is why he nullified the entire results. So ang iya pangabay ni Mayor Albi sa iya pagpili tani sa mga kandidato sa duwa ka konsehal, no, kag sa vice mayor, kag sa ining mayor kung siya ang magpadalagan bilang congressman nga kung tani respetohon kag updan ang iya nga kandidato. Amo man ang ginambal sang bilog ng mga kapitanes sa nagligad. Amo man ang premisa sa mga membro sang mga family leaders during the time nga nagakonsensus sa kag nagalibot sa mga barangay. Nga tagaan sang kahigayunan si Mayor Albi sa pagpili sang kung sinong gusto niya manginupod kag kung ano nga posisyon ang iya padalaganan. He is hoping that when he files a certificate of candidacy, as he had mentioned nga 90%, he is already decided nga magpadalagan bilang congressman kay nakita niya nga mas dako ang bintaha, mas maayo ang mas dako ang mabulig niya kag mas madamo nga programa ang madala niya para sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod if he becomes congressman. So he is hoping nga ang mga kapitanes, ang mga kagawad kag ang mga family leaders will respect Mayor Albi's decision and will support him sa ining bagay kag ang iyang mga kandidato pagasuportahan man Action Marlon. So damo ta balantayan ba? Sige. At si Sir Distrito, thank you so much gid kag good luck man sa tanan. Salamat gid. Salamat gid kag mayong gabi. Action Firing Line. Ang spokesperson ni Mayor Albi Benitez kabay pa nga naging klaro to sa mga Asenso leaders pati na sa mga punong barangay. Daw wag gito gina-antisipar nga magdangat sa amutos nga senaryo no? Sa balantayan tari, why man gina-anunsyo kung saan oni i-announce, why man gina-anunsyo kung anong nga petsa i-announce ang pagpili ni Mayor Albi sang duha, no? Nga magkompleto sa 12 slots sang Asenso line up for councilors, but himuon ni antes ang October 8. Kaysa October 8, amo na ang schedule sila sa pag-file sang COC sa Commission on Election. Action